komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, Pitsa 19 na bulan sang Mayo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter, entre, hospital reports, mga balita sa Sur, Norte, kag Sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu, diri lang, sa Action Reports, first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 69% sa mga LGU sa Western Visayas nakatapos na sang SAP payout distribution. Pila ka religious nga organisasyon may apila sa GCQ guidelines sang Bacolod. Isa ka pitos nakitaan nga ginakaon sang ido sa siyudad sang Victorias. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari na, sa mga sumilimba, nag-isyu na sa mga pagsulundan ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines para sa mga misa sa pagbalik sang church ceremony sa dalom sang new normal tungod sang COVID-19. Ang palayag sang CBCP nga ang kaundan sini mga pagsulundan nga ginsulat ni Padre Henero Diwa, Executive Secretary sang CBCP Episcopal Commission on Liturgy. Ariyo, pamati bayo, wala sang ginpahanugutan ang secondary element sang normal nga kasal. Ining mga abay hindi pwede. Ang kalaslon, ila ginikanan kag mga sponsor lang ang pahanugutan sa ritual sang kasal. Magluwas dire ang ang kumpisyon bala. Pati gayunon kuno sa gwa sang simbahan tungod siya ginatawag naton nga social distancing sa tunga sa nagakumpisar kag pare. Sa bunyag naman, ang immediate family member kag isa ka parles lang sang maninoy kag maninay ang pasugdan nga makatambong sa seremoniya. Wala man ginpasugtan sang CBCT o kon CBCP ang pag-uyatay sang kamot, samtang nagakanta kag nagapangamuyo sang amay namon. Subong man, ang handshaking bala, ang paghatagay sa pagidait,
Agon masunod ang social distancing, may mga marker man sa mga pulungkuan. Bisan paano, hidlaw man ang pila naton ka mga kauturan nga magpadulong sa mga simbahan. So may mga pagsulundan pati ang simbahan. Posibilidad, hindi lang ang simbahan katoliko ang may subong sini nga mga pagsulundan sa nagkalain-lain nga sikta kinasigahom naton nga may subong man nga mga pulisa. Kahit daw hindi man pwede nga magmisa nga pulo lang ang magatambong sa mga misa kalabanan ti ginatos ganini sa pila ka mga sikta kag pila ka mga kasimbahanan. Ang punto naton dire basta ginasunod lang ang mando nga makapaayo kag makapaiway sa balatian para sa akon maayo ni nga tikang sang kasimbahanan. Ang social distancing, ang pagsunod sa anuman nga mando sang gobyerno para ini sa aton tanan, para sa mga tumuluo. So, posibilidad, sining Domingo, balik simba, kag may pilalang ka mga pagsulundan nga dapat ipatuman sa mga kasimbahanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang New Philippine Standard Time, las 4:51 na morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Mabulubugnaw gawa. Ginpalos ang kapaang sa panahon sa paggilibion sang kalangitan, pila kadlaw na magulugal umon ang aton panahon. Bulan sang Mayo, bulan sang Hunyo, amo na sila aton tig-ululan ini. Mapapasya ang kapaang sang panahon. Pero kung magunta ta ulan, sos porte man gyapon. Kapaang, kamusta na ang mga dalanon sa Bacolod? Kamusta na ang mga merkado sa sining inuras 52 minutos na nakaligad sa takna ang alas 4 sa kagahon? Posibilidad ang aton mga kauturan, ang iban ara na sa mga merkado, ang iban nagahimos na yare ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod kag mga merkado dire sa dakbanwa sa Bacolod upod sa aton patrol. Oy, Martes gali subong, no? So ang nagaman sa aton patrol, base kung maglibot-libot na siya, madamo ang nagapulo panihol, kang nagapulo pangilay sinisaya. Kay man ang aton patrol subong, ginaman na, guwapa ini siya, hubin pa. Ang tingog inyo mabatian, amon sila mga palaabuton nga mga personalidad sang radyo. Sining tuig, tub-tub sa palaabuton. Mga hubin ini sila, pero porte, no? Mapisan mag-arangkada sa mga balita. Upod naton, karon nga kagahon si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Duga pa kilala ka nga manugboxing. Ay, wala ka kabalo nga sang una, sang muda pa ang nagaproklamar sang mga hara, porte na, no?
sa mga kabanuanan kag kasyudaran. Teka namin, ganyan sa intro mo, Action Fred, abi ko, paghambal mo nga gwapa, bataon pa, do pang Miss Universe, pero pag pakilala mo, do manugboxing ko. No. Hindi Naboksing ni ako. Manny Pacquiao ba? Hindi mo. Pero Action Fred, Martes, subong nga adlaw. Ika-apat na nino nga adlaw sang ginpatuman ang General Community Quarantine. Kay ikaduha nga adlaw, Action Fred, nga nagbalik na ang aton nga mass transportation diri sa syudad man sa Bacolod, subong man sa probinsya sang Negros Occidental. Pero kagapon, Action Fred, kung maobserbahan mo, puwerte gidya ka traffic, Action Correct. Fred, hindi mo na maintindihan ang gakinagua, nagakalaula ng mga tao, Action Fred. Mangon nga wala labot, nga ti medyo gutok ang dalan, no makibot, wala doon na overwhelmed ang tanan, Action Fred. Sa pagbalik sang biyahe, nga ang iba nakagwa naman, nga ti hindi na kinanlan sang quarantine pass, kay ti suspended gani. Pero ang 21 years old below, kagang 60 years old above, Action Fred, di gyapon makagwa, no, unless otherwise may mga reasonable sila, may mga rason yung Action Fred, o kung may mga trabaho pa sila. Ako Pero ang Action Eden, experience ko na kahapon. Nagapudulong ako sa Riverside Medical Center. Balog ako na pag-abot ko alin sa balay. Sobra 30 minutos kagkaabot ako sa Riverside. Mayo lang gani mo 30 minutos, Action Fred. Ako halin lang ko sa Lacson, pakadto sa balay, baw sobra isa ka oras guro mo. Bumper to bumper, Action Fred, ang trapiko. Kag matingala ka ba lang, ay di inihalin yung mga salakyan ni sa syudad ng Bacolod man. Kasi si Bres, samo-samo na, Action Fred, no? Kahit ginalaw naman yung may mga tagagwa man, Action Fred, sang probinsya, sang syudad, nga makasulod, provided nga pasok sila sa odd-even scheme o number coding, Action Fred. Kahit wala labot, may mga nagbalik naman ang mga series, kundiin, damo-damo, Action Fred, sa mga terminal, may mga concerned citizens nga nagapadala sa aton sang Laragway. About perte, Action Fred, ang iba naghahambal nga ay nano ning mga iba ning mga tao, doon na muhaw-muhaw nga, diin sila makadto nga, ang social distancing bala, Action Fred, nagakalipatan. Pero may ara to do nakita naton sa Binalbaga, no, nga Ceres Terminal. Do na gid, Action Fred, na patuman gid ang social distancing ginatawag. Kahit may mga taga DRRMO gid, may mga local DRRMO gid sila, Action Fred, nga nagabantay sa terminal. Pero ang iba niya, do wala mayo na patuman, Action Fred, ang social distancing. Pero ang Ceres, Action Fred, sa ginambal man ni Miss Jade nagligad, terminal to terminal, na tuman, gid. Kaya may ara kita mga kilala, nga nagpamangkot, kung nga, nagapara sila sa Ceres, sigad sang dalan, wala sila ginapunduhan, wala sila ginapahanugutan, nga magsakay. Kaya kung madumduman, nagpalayag to si Miss Jade Sebalios, nga terminal to terminal lang gid, Action Fred, no, ang pagpasaka nila sang pasahero. Kaya kung sa terminal, makontrol nila, Action Fred, mo, ma-check nila ang temperatura, maabisuhan nila, kag ma-briefing nila, Action Fred, kung ano ang dapat ng mga patigayon nun. Kaya po, Action Fred, sa mga dalanon, kadamo man sa mga pasahero, nga nagahulat naman iya sang jeep, kay ti kabalo naman kita, nga 50% lang sang seating capacity sang jeep, Action Fred. Actually din, Pwede makasakay. Yes, Action para Fred. sa akon nanamian kusna nga man. Kung sa terminal ka magsakay, kung iisip na, may social distancing na. Ang gwasi na, bisan regular nga biyahe sang Ceres, kung matabo nga ang pasahero, rekta butang ko hinubaan, magwasi daw non-stop gihapon siya, kaya mati, hindi siya kapudyot pasahero mo. Correct, good, Action Fred. Amo lang yapon. Kahit basta importante, Action Fred, ginapatuman ng bala, pati ang mga sakay ni, mga gabiyahe ni Jeep, Action Fred. Pero may mga nakita kagapon, no, na wala pagid bala, Action Fred, sa mga partition, ang inang ginagamit sang iban plastic cover nga partition sa mga jeep. Kaya mo nang hambal sa aton nga mga autoridad, Action Fred, nga kung na bala, scotch tape or packing tape lang ang gamiton, basi maglapaw yapon ang pungko sa mga pasahero. Kaya
Ti wala man sang may bungguan gid bala kumbaga ang guli ni Action Fred o ko nang ilang abaga dira nga indication nga hindi sila dapat maglapaw sa linya. Pero Ang taxi Action Eden kapon kapila ko magsakay may mga plastic na sila sa ila kini ginadayban. do separator kumbaga Action Fred sa front seat kag sa likod. Pero ti mayo malakay para iwas or likaw gid Action Fred no. Pero sa mga nagapamangkot bala sa gihapon ang about bala Action Fred sa angkas sa motorsiklo ti gin-insist gid di Action Fred sang Land Transportation Office Region 6 sa piyak sang hingyo sang madamo nga pumuluyo nga panugutan ang pag-angkas para sa mas mahapos nga transportasyon. Tigin pahayag ni LTO Region 6 spokesperson Riza Otayde nga base sa National Memorandum Circular Order ginadumilian gid Action Fred ang angkas sa mga motorsiklo agud nga masunod ang social distancing bilang preventive measure. Tigin pahayag ni Otayde, apisar nga madamo ang nagapakamalaot sa LTO, ini nga pagsulundan gid lamang ang igapatuman sang ahensya para si kamayo sang tanan. Ti kasunod sini, una anay nga magapatigayon Action Fred sang information dissemination ng LTO sa publiko. Agud mahangpan kag masunod ang amo nga pulisa. Ti hulaton man liwat Action Fred sang LTO nga maliwat ang mando sang lokal nga gobyerno sang Bacolod antes pagadakpo na ang mga nagalapas man sa layig kumadumduman Action Fred yung take into consideration ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga makaangkas sa motorsiklo kung mag-asawa bala Action Fred kad kon may ara sa mga emergency purposes una gani emergency lang sa Action Fred no pero damo sa nagpangabay nga take into consideration nga kung mag-asawa man lang pwede lang Action Fred ka angkasanay pero ti sa gihapon magapadala sang sulat sa ang LTO kay Mayor Leonardia agod hingyoon nga i-review ang regulasyon kag ang executive order nga ginpapanaog sang alkalde nga tiya mo to gani nagahatag sang panugot sa mag-asawa. Isuro kay Otayde Action Fred nagapakig-angot pa sila kay Leonardia agod nga hingyoon kon mahimo ibalay sa national order sang LTO ang pila ka probisyon sang executive order nga iya ginpapanaog may kang tanan man sa layi sa Dalanon. Nahangpan man Action Fred kuno mo sang LTO Region 6 ang pika nga ginahimo sa lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod. Apang tisuno sa iya kinahanglan nga sundon gid ang pulisa sang LTO National. Sa karon Action Fred pwede sa gihapon ang pagpangdakop sang LTO sa mga salakyan nga may mga biolasyon. Apang ginpathag nga wala nila temporaryo ginadakop ang mga motorista nga nagapaangkas sang ila asawa o kun bana Action Fred. That's why nga ang iban do nagalibog man ang ulo Action Fred no kay ti nagalain-lain ang mga mga laying nga ginapatuman man sa each and every LGUs nga ti naga clash man bala kumbaga Action Fred sa mga pulisa naman nga ginapatuman sang national. So amo naman ni hultot Action Fred kay base bala ang iban magsala naman nga wala naman kabalo or base kung may magsaway sa ila magrason sila Action Fred ang ending sala gali ang ila rason. So amo na hulat-hulat naman ni Action Fred kung ano gid ni ang sabat sa pamangkot sang tanan angot naman sa angkas sang motorsiklo. Sa karon Action Fred ari kita sa Libertad Public Market kadamo sa gihapon sang tawo do nag-back to normal o kung naka-adjust na ang mga pumuluyo sa ginatawag Action Fred nga new normal. Pero Action Fred may ari dili kung maggusto mo karon magsuso bil Action Fred. Kag gabi 30 ning photos ang suso mo ang gabi do 15 ang suso 30 ang gabi Action Fred do kanamit gini karon kung hindi daan pwede social. Oh, na dula si Action Eden gabi lang kagata to dula ka na. Kag suso ang iya sini nga nakita sa Libertad Market. Ibalik ta si Action Eden kay nadula ini siya sa kahanginan. Action Eden kabagin. Action Fred na pamangkot ng iban mas hindi pwede balang suso kaya dapat may social distancing ko no diba hindi ba pwede ka kiss sa suso Pwede lips to lips gid mo na gani Action Fred mas hindi pwede tiyo mo na iban basi wala ka bakal
Pero may ari naman to di Action Fred, green shell naman, kag tambo di subong sa tubang ko. Kay nag-istorya kami di Kaina, Action Fred, sa nanday nanay. Mamangko to di Black Action Fred. Nay, may live ka sa Action Radio Bacolod. Tagpila ning tumpok sa green shell mo, nay? Tag 20. Tag 20. Subong ka lang diliwat ka baligyan, nay? Oo. Tagadiin ka, nay? Banago. Ano ginasakyan nyo kadto di? Tricycle. Tricycle? Pila sukot sino sa tricycle? 100. 100 pa kadto pa kare? Pakagto lang di. Pakadto. Oo. Tapos pabalik 100 naman. Oo. Si ano na laming bilin sa bintang? Wala na. Wala na dyan siya. Grabe nga, 100. Pila ka mo nakasakay? Sa isa ka tricycle, 3 kami. Okay. Amo na mo, isa sa tubangan, isa sa likod, kag sa backride. Buti grabe, 300. Gito iya sa tricycle driver. Hindi. Siya ang Naganegosyo man. siya ang makabakal bugas kami niya. Hawat-hawat lang anay. Grabe man ba? Kay Action Fred, no? Sa Banago ka nanay, no? Grabe man Action Fred, no? Ang sukot sa tricycle driver. Shin kada tawo. Ti, may 300 sa pakadto, may 300 sa papuli. Ti, pila man lang na kaminuto pakadto, de. Pilagit ka 300, gorong iya sa puro pakadto lang Action Fred, no? Perte man ba duma tricycle driver na lang ko niya? Nay, wala ka plano mag-tricycle driver. Kung green shell lang yapon mo. Hindi pa ko Kasi maksidente. Si nanay ito, mangkot naman tanay, ano ganing ngalan tanay? Catherine. Si nanay Catherine, tagating kayo nay. Tagaman silingan sa Garcia, Sinda Garcia. Tagpila ng tambo mo yan ay. Iti na lang nag-lockdown na kundi blubarat to kay pigado, lockdown ng wallet ng kawo mo. pating wallet, lockdown. Din ang nasakyan mo kadto ya din ay. Sakay lang sa doon ko, nag-fiti lang ko kay Nadia, niya ko kay Gabulanting, nandi sa Libertad. Pero kung wala ang soon mo, anong inasakyan mo? Motor. Nagpila ang sukot si mo yan ay. Tag-80. Ang man isa. Mahal mahal ang Banago pag idya pero 80 gyapo. Grabe wala syempre tag 80 kung tag 20 ang ilang nga mga baligya. Ang sukot sa ilang syempre amo mal pero isahay lang pila lang kami minuto. Ang tricycle driver may ara na siya sang ginansya kung tani sa mga nagabaligya de. Pero anyway, Action Fred do, nag-anunsyo naman na matamat naman, kaya do nagbalik na sa normal ang mga biyahe. Nag-anunsyo naman mo ang mga oil companies na magapasaka naman sila Action Fred sang presyo. Basi karon i-report man na ni Action Dorel Cabato, Action Fred. Angot naman sa mga dugang sa presyo naman sa mga produkto petrolyo diri sa aton Action Fred. Sige hapon Action Fred no, damo di tawo nagapakadto pa kare kag nagabakal man sang konsumo diri sa Libertad Public Market. Knowing nga alas 6 pa sang agaya mag-aabre ang Burgos Public Market. Live diri gyapon Action Fred sa Libertad Public Market ini si Action Idra Boso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:07. Mga presyo kag kahimtangan sa syudad sang Bacolod. May tambo gali subong no? Bao kung maayo kang lumuto sa tambo, kampiyon na, botahan mo baklan mo gata bla, takway okra, kasag nga ining hilunobla, kag tapos paitan, bao sa pagkanamit, parisan mo sa pinamalahan nga lubo-lubo, sos, daw mo na ginapulo pangita sa nga kung ginhawa, karon nga kaagahon na. Ay, hilab ang sulok-sulok ko. Oy, antes ako malipat, ang pagpakonsulta, importante ha, ning libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon kalitan ninyo dira sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa aga, tubdob, alas 3 ang takna sa hapon. Kadto ka muna, komportable matinlo, ang Life Extension Clinic sigurado maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sa ila produkto. Amo ning produkto nga makasagang sa mga pamalatian nga mahimo nagtalapik sa aton kalawasan. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang botsingon maayo klase na.
kay bisan sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sangasang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga Standard Time, 5:12 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, 69% na kuno sa mga LGU sa Western Visayas nakatapos na sang SAPI out distribution. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo kay Action Marlon Binubia. Action Marlon, please go ahead. May 92 o kon 69% na sa kabugosan nga 133 ka mga local government units o kon LGU sa bugos nga Western Visayas ang nakatapos kag nakakompleto na sa pagpanagtag sang kwarta sa idalom sang Social Amelioration Program o kon SAP sang gobyerno. Suro kay Department of Social Welfare Development o kon DSWD, Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre, ining record ang as of 12 noon kahapon, Mayo 18 tuig 2020. Sa 92, may 48 pa lamang ang nakasumeter sa ilang liquidation report.
Liwat man gid panawagan ni makapobre siban pa nga wala makatapos nga dapat hingagawon para sila ang makaumpisa naman proseso sang ginaplano nga pagpanagtag sa second tranche sang Social Amelioration Program. Direktor Makapobre. Out of the 133 LGUs naman, ang record natin ay nagpapakita na 92 LGUs have already completed their payout. Of the 92 LGUs, 48 sa kanila ang nakapagsubmiti na ng kanilang liquidation report. Ito po ay napakahalaga dahil ang pagsubmiti ng liquidation report will also trigger na mag-umpisa ang DSWD na mag-validate para ma-ready na tayo kung aarangkada na yung second tranche which is for the month of May. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Dugang nga mga balita ka mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nga.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Oras na para magkapi-kapi kita, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Wala niya kalamay, ha? Natural sweetener. So sa aton mga ginikanan, lulo it lula, nana itatay, pati sa kabataan, abi kapi-kapi kamo, Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi magkabalaka sa kabataan, nan-acidic, nan-addictive ini nga kape. Ang manami pa mo ni. Kaya kung ang kabataan nagagamit sini, damo ni sa klase mo, ang Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya gaabring memorya sa bata, gapagsik, daw wala ginakapoy, daw hindi balati anon bala, ang kabataan. Para naman sa may mga edad-edad, manami ini siya. Labi na gid sa aton mga utod nga may problema bla sa pag-itsar, tag 3 kadlaw ini kagwang higko sa aton lawas, hilo na inaabyan. So kapi-kapi ka lang, enjoy ka lang sa sabor sang Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang ha, nga mangin best friend mo na ang comfort room. Amo ning sekreto ya sang Dr. Alfred's Green Coffee, bangod loaded siya sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlo ang inyo colon, malayo kita sa masakit. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Ang siyudad sa Bacolod kahapon, kon trapiko ang paghahamalan, sos gapanong ang salakyan. Gasinabay-sabay lang, taksi, di pasahero nga salakyan, mga motorsiklo, tricycad, it iban pa. Di kahapon, may pila ka mga taksi nga may ara na nga mga sagang ang ila sini ginapungkuan sa Prunset. May ara naman nga mga di pasahero nga salakyan nga may mga pagpatigayon sang social distancing. Hindi naman naton makibot kay siguro ang tanan nga mga salakyan sa Bacolod, wala na ya sang pinakadamo nga salakyan ang Bacolod Bantog niya Bacolod kag Negros kung salakyan na paggambalan. Wala sang bag-o nga moderno ang salakyan nga hindi makita sa Bacolod Porte, no? So galing, bisan pa nga may ara kita ng damong hospital. Ti mga taxi driver, hindi ka man makaganansya dako kay ti hamak mo nga ma-delayed kas dalanda, tagpila ka mga minutos. Ang kalabaon sang trapiko puwerte. Ang ato lang punto, ilan iya, hidlaw man kay ga pangita man sang
kinawala ang mga jeepney driver, taxi, tricycle, kag tricycad, no? Hindi man nato na mapunggan mga ang bulyong porte. Pila man kabulan, 2 kabulan, ulmos nga, wala mas laing kabo, so porte nga pangaraskas, bisan paano, nga makaingka, makabawi bala, sa 2 kabulan na makmungula biyahe, so, porte. So, ang Bacolod kahapon, kung traffic ang pagambalan, hindi maintindihan. Porte, ged. Ang punto naton okay lang. Basta ang tanan nga mga prekosyon, social distancing, face mask, kag iban pa, ginatuman lang, no problemo. Para ina sa aton tanan, para ina sa aton ikaayong lawas. Hindi lang kita maghagad lalis kung anong mando, nga maghagag kita huding-huding nga nagalinapitay, ang iban nagatilumpok-tumpok, ang iban sa mga mall gareklamo na gani. May mga kudak kag may mga video nga makuha nga daw wala ginasunod ang social distancing. Sundon ta lang. Ang trapiko, ti ulo antos lang kita. Kaya man hindi gin mapunggan Gotok kag purtigi kadamo sa salakyan diri sa siyudad sa Bacolod. Ang punto ko hindi naton ini masaway kay gapangita palangitanan ang aton layang nga ginapangabay, sundon lang ang tanan nga mga ginapatuman sang aton gobyerno lokal, mga ordinansa para nga malikaw kita. Base bala kon magbalik kita sa uno, kung magpasaway kita sa ibang nga lugar, may second wave na nga igo sa coronavirus. Kabay pa nga sa likod sining porte, ginutok sa mga salakyan sa dalanon, nagaupod lang kita ka nagasunod kita sa mga pulisa sang siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na, dugang nga balita ka mga isyo. Pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Aksyon Radio! Yung banwa, mapugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Diri kita, Balita City Hall. Pila ka religious nga organisasyon may apila sa GCQ guidelines sang Bacolod. Balita City Hall. Detalye po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, nag-apilar ang pila ka mga religious organizations diri sa may syudad sang Bacolod nga tugutan sila Action Fred nga makapatigayon sang ila aktibidad sa simbahan. Sulo kay Bacolod Vice Mayor Alcida Familiara ng chairman sang Bacolod IATF, may pila ka mga religious organizations nga nagpalambot sang ila concern Action Fred nga kung mahimo tugutan ang ila sining aktibidad sa simbahan. Bangod may mga malls man kag mga negosyo nga ginakatuan man sa mga damo nga mga tawo ang nagbalik naman sila operasyon sa idalom sang general community quarantine. Suno kay familyaran lakip sa mga rason sining mga religious organizations nga duwa man lang ka oras ang ila pagpatigayon sang ila sining aktibidad, samtang ang mga malls kag mga negosyo naman ang nag-operate sang kapin 8 ka oras sa isa kadlaw. Suno sa Vice Alcalde Action Fred, nakitaan ang punto sa mga religious organizations, pero ang ila sining mga apilar ang ipadala o kon i-endorse sa National IATF nga mo ang nagpapanaog sang Police Action Fred nga sa idalom sang GCQ maximum pulo gid lamang ka mga persona ang pwede sa isa ka mass gathering sa tuyo man nga hindi maglapda ang COVID-19. No, I see the point sa aton mga pastors. Kaya ginalaw mo gani sa mall or even sa hindi lang sa mall, no? May mga businesses kita nga damo pang gani employees and they are staying there for more than 8 hours. Daging compare nila. Oo. Okay. Ginalaw niyo na gani ang sa churches ya nga pila man lang sila ka oras. The most is 2 hours. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold. Sa mga ka-aksyon naton gina-recommenda ang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangustin, margoso, garlic, balunggay kag spirulina nga nagapanamik kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Mas pabasugona ang aton immune system pag sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Sigurado nga safe kag epektibo, mabakal sa mga butika. Kag syempre, hindi man magkalipat nga mag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Amo ini ang Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon, mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract kag vitamin D3. Ang vitamin D3 ang makabulig babakod sa aton immune system batok sa mga viruses sa giban pang respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa GA7 Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus.
Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Dire kita, isa ka pitoso nakitaan nga ginakaon sa ido kuno sa siyudad sa Victorias. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May ag-action na Fred nasa puwan, ginakaon sang ido ini isa ka fito sa may asyenda San Ramon. Barangay 14 sa siyudad sa Victorias, tinalikdan nga gabi. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpos, ang hepeya sa Victorias PNP. Ang amo nga fitos naga-edad action na Fred sang 4 ka bulan nga ginbilin sa nasambit nga lugar sa din ini ka hilamunan action na Fred. Ila ini gindala sa Victoria City Health Action Fred para sa husto nga proseso kag ginmando man gilayon nga dapat ipalubong ini. Karon sini gina-imbestigahan pa action Fred sang otoridad kung sino nagbilin sila diri. Inibala gin abort o kon inibala ang nahulog gid lamang sang iloy. Ginausisa man sa otoridad kung may ara sa mga nagapang-abort sa nasambit iya nga lugar. So wala man sila may nahibalan. Angot sini panawagan si Corpus sa publiko nga kung sinong may ara nakakita or nakilalaan nila nga nagabusong pagkatapos subong wala na, pwede report sa kapulisan para mapasakaan sa nagakaigo nga kaso. Nagahingyo man siya sa iloy nga base makonsensya action Fred nga magkanto sila talatapan para matubangon ini nasambit nga sala. Moment makakuha kami talaga ng information at the same time magkaroon kami ng sufficient na enough grounds na i-file sa kanya yan. Ako mismo gagawa ko ng paraan para ma-file siya ng kaso. Ini balita ini sa Action Brian Morden report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Ganyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na, pipila lang ka mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sa atong kapulisan. Balita sa pato. Kod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, isa ka persona ang nadagpan matapos nga naglapas sa curfew nga tiko na hibaluan nagapadan sa gihapon o kung ginapatuman sa gihapon sa pihak nga ginapaidalom na sa General Community Quarantine ang syudad sang Bacolod. Ini nga persona, Action Fred, ang nadagpan man sa police station number 6. Samtang ang mga blotter entry nato, Action Fred, o kung ang mga blotter nga ginapa-record sa police station, ang kalabanan man lang ang mga nagakadula nga mga personal nga mga kagamitan. Pero Action Fred, may 3 ka mga pulis sa Western Visayas ang ginpasakaran sang kaso bangod sa paglapas ng mga ini sa liquor ban sa tion nga nagapadan ang enhanced community quarantine sa rehiyon nagligad, Action Fred. Sa report man kung sa pahayag ni Police Brigadier General Rene Pamuspusan, Regional Director sang Western Visayas Police Regional Office, ginkilala mga ini sanday Staff Sergeant Roy Panagiton sang Sebaste Municipal Police Station sa Antique, Corporal Arnie Luminario sang Iloilo City Police Office, kag Staff Sergeant Paul Pingoy sang PRO 6 Regional Headquarters. Ang 3, Action Fred, ang naaresto sa naglain-lain nga quarantine control points bangod sa pagdala sang kinarton nga mga makahulubong nga ilimnon rason nga naglapa sila sa liquor ban. Si Panagiton ang naaresto sa check-up point sa Pandan Antique, si Luminario ang sa Santa Barbara, Iloilo, samtang si Pingoy naman ang naaresto sa Pasig City. Suno kay General Pamuspusan, wala sang lugar sa PNP Region 6 ang mga pasuway nga pulis, kag iya naman ihagin abi-abi ang mga kapulisan nga nagabantay sa mga quarantine control points bangod wala nila palampuwas o kung wala sila nagpangduha-duha nga i-report man ang ila mga kaupdanan nga naglapas sa layi. Samtang sa ang aton nga balita, Action Fred, ang dulon sa inyo sang DTX 500 kag sa imo pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify ang DTX 500 na nagatinlo sa imo nga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxins sa imo nga atay. Ini man ang nagabulig panubo sang imo nga blood sugar bangod sang organic compound nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sa diabetes, make sure nga mag-inom sa DTX 500 sa kada adlaw. Kag sa nagapadayon sa gihapon nga COVID-19 pandemic, dapat nga halungan ang ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold, kay ang Santon Plus Gold maskin pa-improve kag mas epektibo na, magud mayara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, margos o garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Mag Santon Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Balitalin sa patrol, ang ka-aksyon yung Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56 na. Ang CL77, 26 mg vitamin C,
oy, kinanglan nyo ini sa tion nga masyado kadikado nga panahon. Kaya nagapabaskog ini sa inyo lawas, sa inyo immune system. Bangod sining ka-epektibo sang CL7-7, madamo ang nagwa piki. Amo gani nga nagapangabay sila, hindi gid magbakal sa nagapamalay-balay, ang mga nabutang sa mineral water, nabutang sa botilya nga plastic o kon lipid nga botilya. Para sigurado original, bakal kamo sa masaligan nga butika o kon parmasya. Inaya, sigurado, orig ina. Kinanglan nga original para makatapna sang pamalatian. Laking CL7-7, laging panalo. Action Radio Philippine Standard Time, 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Size 1, standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magaduloong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato.
Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.